boundary kang Miagao, San Joaquin. Naguak. Naguak ng tubig. Naglundo gid gali sir no? Ang pier na nga 1. Oh. Nag-settle. Ang unang tukod. Ay, kaya dito na. Sir. So kinanlan ang mga maagi dapat sa isa lang ka linyada. Mga kabistado amon siyang tsura sang Jungan Bridge diri sa Miagao, boundary sang San Joaquin. So kaya ang unang poste na dula. So coordinated no, hindi ka basta-basta katabok. Kinanlan ano lang, isa-isa lang ang side. Okay, naman eh. Kinanlan, malinya sila ay para hindi marumpaag ang priority, ang PWD. Wow. Namin sila para sigurado, isa lang kalinyada. Mani ang sitwasyon mga kabistado diri sa boundary sang Miagao kag sang San Joaquin. Sarap. Sa plakat lang. Basta sa tunga lang. Grabe nga ulap sang lupa oh. Grabe. Kita mga kabistado kung ano sa kabaskog sa nature no? Kaya mo na yun lang sa tunga lang maagi one lane lang mga kabistado diri sa Miagao boundary sang San Joaquin.